ka-K5 ginapasiguro sa Police Regional Office 6 o kon PRO6 nga wala sang dapat kabalakan ang lokal o kon international man nga turista nga nagapadulong sa isla sang Boracay bangod nga ini ang nagapabilin nga safe mga ka-K5. Ini kasunod sa natabong nga pagpatay sa Slovak national nga si Micaela Mikova, 23 anyos, nga ginapahayag ginhimuslan kag nasapuan sa abandonado nga chapel sa sitio Pinaungon, Barangay Balabag, alas 2:19 sang hapon, Marso 12. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson sa PRO6, ginpayag sini nga ginahimo sang kapulisan ang tanan agud masiguro nga hilway sa krimen o kung anuman nga insidente ang mga lokal kag international nga turista nga nagabisita sa isla sang Boracay. 24/7 naman nga nagabantay ang kapulisan sa nagkalain-lain nga lugar sa isla suno kay Solis. Dugang pa sini nga isolated nga kaso ang natabong nga pagpatay sa Slovak national sa din wala sila sang may na-record nga kaangay nga krimen sang tinalikdan nga tinuig kag ini ang pinakauna nga kahigayunan nga may ginpatay sa lugar. Sa subong, nagmando na si PRO6 Director Brigadier General Jack Wangki sa maidid nga investigasyon agud mahatagan sang hustisya ang dumuluong sa din mayara na sa masobra duha ka persons of interest ang kapulisan. Hindi naman residente sang Boracay ang mga persons of interest kag nakilala lang sila sang biktima paagi sa paglagaw sa isla bangod tuman ka mainabyanon si Mikova. Madumduman nga ini ang pinakauna nga tion nga nagbisita sa Pilipinas, partikular na sa Boracay si Mikova agud magtambong sang kasal sang iya abyan. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.